tuig bantayan kagindagsa sa mga Cebuano ang 11 nga Kapuso Mall Show sa Cebu City nga liwat ginpatigayon humalin sang nagsugod ang pandemya sang tuig 2020. Nagpakilig naman ang cast sang ginabantayan nga series sa GMA Network nga Startup PH sa pagpanguna ni Asia's multimedia star Alden Richards. Inigitutukan ni Darren Marie Sarmiento. Antes ang Kapuso Mall Show, ginpatigayon ng isa ka press conference kung sa diin nagpalayag sang lubos nga kasadya ang mga bida sang Startup PH sa ila pagbisita sa Cebu City. Excited nga gin-promote ng Alden Richards, Jeric Gonzalez, Royce Cabrera kag Boyto Quizon ang pagabidahan nga Philippine adaptation sa Korean series nga Startup PH. Pangako nila sa mga tumalanaw nga mas magustuhan nilang serye bangod kabahin sini ang Pinoy touch nga mas makarelate sa mga kapuso. Masasabi kong K-drama talaga pinanood ko. Hindi ko akalain na may iyak ako tsaka kikiligin ako. We're very happy na nag-umpisa na tayo gumawa ng ganun. In fact, yung mga Koreans, yung way sila kung paano na sila mag-implement ng template ng mga shows. Ginpatigayon ng Kapuso Mall Show sa Ayala Center sa Cebu City nga gindagsa sa mga tawo. Nadili inis ang makadali bangod sa pag-ulan pero wala ini nangin upang sa mga loyal fan para bantayan ang ila mga idolo. Mas ginpakilig pa ang mga kapusong Cebuano sang magsugod na sa pag-perform sa stage si Royce Cabrera, si Boyto Quizon, todo kato naman sa iyakwela nga performance. Samtang halos hindi makapating isa ka fan nga ginharana mismo ni Jeric Gonzalez. Kagsang nagwa na si Asia's multimedia star Alden Richards nga bida bilang si Tristan sang Kapuso series. Halos wala na sang katapusan ang singgitan sa mga tawo pagkakita pa lang sa iya. Ginhanduraw naman ni Alden ang venue sa iya unang Kapuso Mall Show sa Cebu City. Napulo na katuig ang nakaligad. Ang Startup PH, ang unang Kapuso Mall Show nga ginpatigayon sa Cebu, halin sang nagluntad ang pandemya. This time, tinry natin na bigyan ng Filipino flavor to and syempre, tatapatan natin yung Korean original. Abangan nyo po ang Philippine adaptation ng Startup, ang Startup PH. It's our chance to show the world that us Filipinos can do something like that also when it comes to adaptations. Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.